Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapin syudad sang dulod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas. Ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 30 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa humalin subong oras tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga natipon sa ngaton nga mga reporters. Agosto 6 kita subong umpisa sang extension sa nga enhanced community quarantine sa syudad sa nga Iloilo. Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners kag mga viewers ang Iloilo Newsline, agi diri sa programa Iloilo Night Watch. Palihog lang padala kamo diri sang inyong mga mensahe. Ay amo nina nga pagabasahon. Amo nina tagan sang pagtamod. Sa kutob malabutan man sang signal sang sining amon nga pagwaragwag. Ilabi na sa mga Pinoy kag mga Ilonggo dira sa iban nga pungsod. Kabay pa nga okay lang kamo tanan, kabay pa nga wala sang problema. Halong-halong gid kita. Ilabi na sa Delta variant kag sa bag-o naman nga variant nga muning Lambda. So halong-halong gid kita. Kasi tingala kamo nga nag-face mask na kami. Bangod nga naghambal na nga dan si Presidential Spokesperson Harry Roque nga hindi na maghulat sa gobyerno nga magpaidalom pa sa isikyo dapat ang pamilya amo na maghimo sang pamaagi nga mabuligan, maproteksyonan ang iya nga pamilya nga kung mahimo pa lang mag-lockdown. Galing ti kung mag-lockdown kang pamilya mo, ano kanon mo kung hindi ka magwaman, no? Amo nang budlay. So kabay pa, no? Sa atong nga makulturan nga magtingob kita. Hindi kita magpasaway. Kag hindi man kita nga maghatag sa nga kumpiyansa. Kay kung maghatag kita sang kumpiyansa basi mabutang kita sa alang-alang kag mabutang man sa alang-alang hastang aton nga pamilya. Samtang ginahulat-hulat naton ang pag-asa Iloilo. Yari na yang aton nga mga headlines. 33 minutos na nakaligad sa alas 8. Dayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Yari nga aton nga mga headlines. Duha ang patay kag isang pilason sa nagluntad nga shooting incident sa barangay Tikod, Lapas, kaina sang kaagahon. Munisipyo sang Nueva Valencia, Guimaras, ginpasaraduan temporaryo ni Mayor Emmanuel Galila matapos nga may nagpositibo sa COVID-19. Sa dugang nga informasyon, enkwentro sang mga katapusang militar kag New People's Army sa Negros Occidental nagresulta sa pagkadakop sang ginapatian duha ka rebelde kag pagka-recover sang mga high-powered firearms.
Presidential spokesperson Secretary Harry Roque nagpahayag nga hindi na magulat sa IATF nga ideklarar nga ECQ ang lugar. Dapat ang heads ng pamilya ang magdeklarar nga lockdown. Amo na ning silingta. That's why nga nag-face mask kita. Sa dugang nga informasyon, Manila Mayor Isko Moreno nagpabutyag ang pagdugok sa mga tao nga mapabakuna sa vaccination site sa Isim San Lazaro, Manila, ginintrahan kuno sang pamulitika. Mga Antikenyo nagreklamo bangod nagbalo ng ila kaso. Nagbalon ang ila kaso sa COVID-19 kung basehan ang ginpagwa nga results sang DOH-6 ikumpara sa resulta sa Antique Provincial Health Office. Kag may ara man kita karon sang COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. 35 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area. Ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rosem@yahoo.com. Standby anay sa atong nga listener yara na sa atong nga linya ang Pag-asa Iloilo upod sa kay Engineer Michael Viola. Paliog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Viola, sir, good evening. Welcome sa Iloilo Newsline. Magandang gabi po sa inyo sa lahat ng mga nakikinig at ano itong pinakuling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang probinsya ko ng Iloilo at bahagi ng Western Visayas ay generally for weather po, maliban lang sa posibilidad ng mga isolated na pag-ulan. Ang ihip ng hangin nagiging katamtaman na nagbumula sa tulog kanluran at yung ating mga ribayin dagat ay nagiging katamtaman din yung pag-alon. Yung magiging atas ng ating temperatura mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Station ay talaga ng magandang gabi po. Wala man kita sa weather disturbance sa Engineer Viola, sir. Hello, sir. Wala man kita sa weather disturbance. Wala po. Sa loob ng ating area responsibility, wala kayo namamata. Thank you so much, Engineer Viola, sir. Iloilo Newsline Weather Update. Kay Sir Mario Boy Sikinya, mayo lang nga pagpamati diraman sa mga pulis naton sa ICPO sa Campo Delgado. Labi na sa kay Police Corporal Sanchez kay Mama MC ng MC mayong gabi. Kumusta na? Kay may Major Raymond Siloso, kay Major Jose Ray Pabalan mayong gabi. Kay Colonel Guerrero, Senior Master Sergeant Lendero, mayong gabi sa mga pulis naton sa IPPO. Salamat sa pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Kag sa mga pulis naton sa ICPO, thank you so much. Ilabi na dira sa Campo Delgado. Mayong gabi man kay Gemma Cabalonga, kay Tokadoy, kay Rona Amaba, kay Antiting, kag kay Tolando, kay Manong Boyboy, kag kay Lenlen. Kay Therapaz Ro, June Kalumay, Mary Joy Castiva, kag Marie Eve Santia.
Diri na kita sa pagplastar sa ato nga manatipon nga mga impormasyon. 39 minutos na nakaligad sa alas 8. Kaina sang kagahon, mga launa pasado, nakibot ang mga pumuluyo sa barangay Tikod Lapas sang nabatian nila ang sunod-sunod nga linupo. Kag sang ulihi, nabalaan na lang nga may duwa na nga nagahurayad. Kag may pilason nga ginhingagaw sa hospital. Lain tumukaw. So ang duha sini ka mga nagkalamatay lunsay mga migo man sa nga birthday celebrator sa pamilya Mahusay sa barangay Tikod Lapas nga sang una residente man ini sang North Baluarte Molo. So nagilinom-inom sila apang may ara nga pagbinaisay kag sang ulihi natapna man kag ang isa sa mga napatay nagwa man ini kag kadto sa unhan nga nakakita pagid sang kontra. So ang mga pulis naton nagapalibog kung paano solbaron ang ini nga insidente. Una, ang ginatan-aw nila posibleng nga may ara nga kaakig ang iban nga mga tao. Kay ti bisan kaagahon na sige pa to ang ininom to sa pamilya Mahusay. Ikaduha, way mabalaan kung sino ang may kontra sa sagwa. Kung nga ang ginpalukpan sila sa dingding nga hard deflex, kag lumusot ang bala, nga to whom it may concern, nga naigo ang tatlo sini ka mga kalalakihan. Di ang mga napatay lunsay ni taga Baluarte. No? Migo sang pilason, no? Migo ni Mahusay sang Tikod Lapas. Suno kay Major Val Ladublan, hipis ang Lapas Police Station. Nagapangayo sila sang kooperasyon sa mga pumuluyo kung sino ang nakasiplat, nakakita sang sospek nga mo ang nagpaarak sang lutang sa balay sang pamilya Mahusay. Yari si Police Major Val Ladublan ang hipi sang Lapas Police Station sang aton na pakigangutan. Bali, sumungkad mo, ginasipang follow-up namin sa pag-iistigar, sa identity ng Oo. bali, kapag naman, kung pagkabubong sa area, kung ano ginang tuloy sa tabo, kay during pagkatabo, tama, dati ulan na siya, dulong area, buta sa sulod ang mga biktima sa Sanigil. Oo. Yung suspect, ano sa tagwa, ang diregin pa arakan zero ang mga biktima sa sulod. Oo, So, hindi visible sa sulod, hindi nakitago si mga zero sa tagwa kay tama ka close. Oo. Plywood ang mga dingding. Oo. So, dogin strapping, abi sila? Ay, masagin do, sagin pistuhan niya din mo. Pero din, kastaran niya din maayo dito sa kilid. Ito pag pinalupot niya. Oo. Dogin palutsan niya lang sang kanya sa buho uli. Ay, dugin tiyo, din ang dingding. Tiro yagin ang dingding. Oo, nakto sa sulod. Daw, to whom it may concern galito? Oo. Ang mga biktima, sir, may mga pangalan kita. Ang mga biktima, mga nagkalamatay, tagang Pilason, pwede, sir? Oo, bali, ang Pilason, amon si Renz Dinata, kasi Renz Anthony Mahusay. Din pila siya, sir? Pila siya sa wala nga sa mo.
sa tuyang ito tayo na natin. Aaya. Tapos ang si Jonathan naman niya, ang iya-igo, naman sa dughan, sa ulo, kung patay ka. Yun ako muna, sir. Ang Jonathan Gapin. Gatin. Oo. Tapos, Tapos ang kakabiktima, mo si Albert Lupar, iya kita sa likod, sa ulo, patay man. patay man, o. Mga bataon ta ni sir. Ang mababataan pa nila, ang ilat ang dado, ang gusto anyos, ang duwag sa biktima ng patay. Oo. Ang ikakapiraso niya, panigan. Ang balay na sir, nga gintimiran nila kasi uy na kag nagaano sila. Sila, sa ibang, kasi ikakatanggi, palipuro sila dito sa tanggi, sa tulog ng tanggi, pulo sila sa bilog. Yung iba binatang na, iba ampas ng cellphone. Pag ini si Jollibee, nagpungkol sa kuno, PR dinatan nila. Oo. Nakikipag na. Oo. So si Jonathan Gatin nga mo ning isa sa mga napatay, gapungko ko sa bangko. Kapungko, Daso nang isa sa nga napatay nga si sino ganito? si Red. Sila ngayon ko nung kapungko, ito sa kilid ang timo, sa burst of fire, lang ano, Isang pagpalupok sa mga suspect abi. malupot. Pagpugit sila sa dingding sa ginpalukpan. Oo, mga marapit sila. Amo ni si Jonathan Gatin, kagang isa to nga napatay sino ganito sa Si Albert Leopard. Albert Leopard paday sila. Oo. Samtang niya si Renz Mahusay, malayo-layo siya. Hindi mo kita makalayo kay Lapisanay. Paray lang sila tanan. Oo, ito para. Oo, I see. So, mga pila ko no sir kalupo. Ang according sa nakabati, mga limali ilan o yan, makalupok. Pero, ang na-recover ka na niya mga official ng 45, tulog ka na. Pulo ka empty shells ang 45. Oo. Why na sang iban pa siya, sir nga empty shells nga nga kalibre. Okay na, bali 45 ulit. Subutang balon nga isa lang ka shooter. Isa na ka shooter. Oh, sa bagay mabalaan man sa ballistic no kung isa lang ka shooter o kung pila ka po silang gingamit. Nga iya 45 sa gyapon no. Oh, Ang dito sa lingdi, yung ano siya eh, close range talaga, tupad-tupad. oo. Kaya, nga din. May ara pa sir nga smudging sa Oo. dingding. Oo, ang yung direksyon doon pa, ano, dito sa plan. Daw taas ang shooter abis ha. Ang iyang pagtiro panubo. Oo. Ay, nagtungtong sa bangko sa buwan. Nagtungtong sa bangko, ang pag-tiro, kaya sa idalong na tiro. Paidalom nga pagtiro niya. Downward dali. So, Kaya ang iya, sa do panaog lang area, ang tangkin ko panaog sa. Ang kasada. Pag hindi sa makita na, di kung magatubang ka sa balay sir, ara sa kilid sa balay, Oo. sa may tiyanggi. Oo, may tangkin. Why man ni sir sila sang kaaway abi, ang mga pangatanon ni nga nagkalabiktima. Pero unang hugla ko ng mga anak dito. Time. Oo. Di ba naglilinawan na sila lang niya pinagkasaka. Oo. So, nasit naman isang mother, isang tagiya sa balay. So, open niya. Oo. So, according to ila, na si RD Mastanto nga ngayon, before siya nag-cut sa, sa balay niya may nakaaway sa kong sabwa. Mga pila sir ang minutos ang interval no, hindi naghilinaway sila. Bangod nga hubog na.
Tapos mga pila ka minutos interval nga nagwa sa nga may kaway naman to siya. Sinulat mga pasado. Sunod. Tapos pagka alauna mo, susukin na. Oh. So may kaway sa sauna na Sitol Manila pero hindi iya ukaupod. Bali dito sa promotion ng isa, na-settle ko pala sa mga barangay official. Oo. Ano siya man ang nagdamo, sir? Amo ning ang napatay? Oo, dito sa Pergante. Sunod, pag Sitol dito, anong tabo, sir? Nag-settle, naglakas naman sila kasi settle naman. Bumalik sa dito sa grupo, ya. Oo, bumalik dito sa balay ni Renz Antonio. Sunod. Ngawinan sila. Tapos, yung managsulog na sila. Kamuto din yan nakabo kung may incident. Why na binagwa ini si Gatin nga nagpuli pa sa lugar ni Bulaya kundinto? Wala na, dira sa nag-stay. Dira na lang sa state. Dira natulog ang balay na. Oh, pagwaya sir nga may kaway dito sa Sunhan, ang kaway malayo-layo sa Tiangge sa pamilya Mahusay. Hindi kami makalayo. Mga 15 meters siguro. May upod sa sir pagwaya sa Tiangge sa pamilya Mahusay. Nga man may nakaway sa dito Sunhan. May ara sa uukod, umuling minor. So, ang kaniway ka namon istorya ng minor. Magaya mga pamangkot nga basig may ato dito nga naglahin na lain ng buot nila nga nagdumot. Oo. So, kung hindi na hindi na pinita, ang upod ni Ordinatan. Oo. Kay basik lang tuod na nagdumot to naragali sila da Tiangge amo tong tabo no. Oo. Hindi man sarabi nga magahod sila may kaiping silang balay da nga nainit bangod magahod sila. Ako hindi man kasi layuanan ng balay. Hindi mo niya dikit-dikit ang balay. May mga gas na nga hindi man tapian ng ilagaw. So ang nagtiro sa inyo pagtanaw sir ano shooter ni kabalo lang magkapot sa pusil? Ang naligabo lang siguro magamit sa grouping sir ang kwan ang igo sa dingding. Oo, ang hindi sila rapta, kumbaga din sa grupo, ang dingding. Oo. Sa bagay kung si Gatin to may sala si Gatin lang sir no? Hindi kay sa dingding maging palupok na tiway mabalang kung sino may ikot to no? Oo. Mabala. Kaya hindi kita sa sabwa eh. Kung ikaw ang suspect. Oo. Hindi mo makita kung sino target to sulod. Oo, hindi mo makita kay close katama ang hindi. Ang dingding sir at plywood. Luha reflex. So mahimo nga may ara iban nga naakid pangod sa amo na to oras, 10 oras na sige pa sa ilang drinking session. Bali, may posibilidad. Kung sir sa diin nakita sa investigation. Bali sa subong set, hindi pa lang ako gusto na ako ang duwa nga upo din ni Erjan, ani Erjunatan. O sino ang nakaaway ni Erjunatan that time? Oo. Kasi pangikat na mo ang personalidad, pero hindi pa na ako makita. Oo. So may mga ngalan na kami din. Pero ang inasar nga mga kopdanan nila kanday Jonathan, kanday mahusay na nga drinking session nagatin sa birthday. Na-check na ang mga background nila kay basig lang nga mayara sila nga makaway sa una nga hindi lang yan sa kay Jonathan. Bali, ako din sila, magbarkadan sila, no? Magbarkadan kung tutunod na ka, no? Sa mga bisita, kag mga biktima niyo, magbarkadan sila sa North Balarte. Oo. Kasi sa North Balarte, yun sila, mo.
Sigatin, taga North Baluarte, si Lupar, taga North Baluarte man. Tapos continue, ikaw baluarte man dito. Oh, si Mausaya, tita, taga dira sa Tikod. Bali sa una, ikaw baluarte na sila, nakabaka na sila balay sa dito. Yung mga 1 month lang yung mga hotel sila. Nakapatindog sila dabalay sa Tikod, sir. Nakabaka sila, kay balay nila. So, oo. Dira sir sa Tikod, sir, way mandabi sa mga may nakarehistro nga may mga pusil. May harang ang mga gun owner eh. Oo. Si Police Major Val Ladoblan. So ginapalibugan nila kung paano sulbaron ang ining nga natabo nga shooting incident nga ginkamatay sang duha kag pagkapilas sang isa pa nga nagapabilin sa ospital. Isinoto ang nagpalupok to sang pusil naga ginatiro tong dingding iway man tuguro sang puntaria kay ti ginpalukpan niya to ang dingding nga hard deflex lumusot tong bala nga ang duha sining nga mga nagkalamatay naga kapyot sang cellphone naga text samtang nga nagapungko ang iban to ya ti nagahigda na ti kun maigo sang bala ti ang trajectory pa idalom to may lang ang iban to ay mapuruhan man to nga naga ligid na to ha ti way balan kun sino to ang naga-uyat sa 45 caliber pistol kay may na-recover nga empty shells, pulo tanang ka empty shells dito sa ginlontaran sang insidente. Gindugang pa ni Major Ladoblan nga close range kag groupings ang pag-igo to sang bala no sa dingding kag may nakitaan to nga mga gunpowder nitrate nga nabilin sa dingding. So sa mga pumuluyo sang barangay Tikod basi may nahibaluan kamuda nga suspect palihog lang report insigida sa La Paz Police Station. Kay as of now hindi pa mabalan kung ano gid ang anggulo, ano ang motibo sa pagpaniro ni sa mga pamatanon no nga ara sa sulod sang balay sang pamilya Mahusay. 57 minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Kag sa may gusto man magbakal sang preska nga isda kag iban pa nga mga seafoods kadto kamo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Mayong gabi kay MJ Catalan Estember, Karam Estember, kay Totikaw, kay Mayan Molina, Joyce Angelo, kay Noren Lerdon, Nomar Tupas Bukayan, Jemar Mucho, kag Emma Ems. Kag sa liwat, paliog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page, Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Kag paliog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga himata ni Paterna Fernandez Tribunal nga siya napatay kag iyabang kayara namyang sa South San Jose Molo sa ila nga balay. Agosto 7 sa Ilubong, buwas na ni. No? Sa mga himata ni Paterna Fernandez Tribunal nga siya napatay kag iyang bangkayara namyang sa ila nga balay. So sa mga pamilya
sa ni Paterna, buwas na ini siya ilubong Agosto 7 sa Molo, no? Cemetery pagkatapos ang misa sa Molo Church. Ang nagapanawagan ang iya nga pamilya. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Belated happy birthday kay Ate Mercy Soyo, wife ni Pastor Soyo. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Kag sa magahiwat pa lang, advance happy birthday. Isikyo man subong to sa Manila. Stricto pag ito sila. So, sa mga nagaiwat sang kadlawan, happy birthday sa inyo nga tanan. Kabay pa. Ya, enjoy lang kamo dira. No, sadya-sadya lang. Ibutang lang sa tiyan ang tughong gamay No, hindi lang magkinagamol. Likawan ta lang ang mass gathering. Happy birthday. Alas 9:01 sa aton nga mga listeners kag mga viewers. Basi may plano kamo kung mayara dira nga magpa-ads o kung magpa-commercial, palihog lang text diri sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. O kung pwede man sila, maka Message sa messenger sang Iloilo Newsline. Nan, pwede man, ha? So sa nagligad to may nagapamangkot na inquire lang ka dira kay para man nga mabalaan mo kag para man nga makapreparar ka, no? Kag kung pilang budget mo eh. Kaya Doc Sunya Galion, no? Mayo lang pamati may gabi. Kay Dr. Lorely Sirilan, mayong gabi. 2 minutos na nakaligad sa alas 9. Munisipyo sang Nueva Valencia, Guimaras, ginpasiraduhan temporaryo ni Mayor Emmanuel Galila pag-iini sa ginpagwa nga executive order. Kay may nagpositibo to nga kaswal. Ang ining kaswal messenger nga dani nagasulod-sulod kun dindang opisina para malikawan ang iban pa nga ma-infect na ginpaklos nila temporaryo humalin kahapon tub kaina sa adlaw. Lunes balik naman ang serbisyo sang mga empleyado sang Nueva Valencia Guimaras. Sa aton na pakigangutan si Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz. Si Attorney de la Cruz kagin confirm ta sa iya kung matuod ini ang report nga gin-close ang ilang munisipyo temporaryo. Yari si Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz sang Nueva Valencia Guimaras sang aton ma-interview. Yes, Sir Johnny, no, kag hapon nga adlaw na to ang